Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Bacolod may 232 ka mga COVID patients nga na-admit karon sa ospital. Kapulisan may persons of interest na sa pagpatay sa isa ka lalaki nga nagatrabaho sa kapihan sa Barangay Alangilan. Sa balita nasyonal, Chrisley Grace Mago na pressure lang sa una nga pahayag nga expired nga face shields ang gin-deliver sang family sa DOH. 14 ka rehiyon sa Pilipinas may pagnubo sa kadamuon sa ginapatigayon nga RT-PCR test. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Martes, World Teachers Day, Oktubre 5, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini.
Bayan numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, 7 minutos sa nagaligad sa takna ang alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Ginanunsyo sa DOH-6 nga 232 ka mga COVID patients nga taga Bacolod ang naka-admit sa mga ospital tubtob ini sa Oktubre 3. Sa virtual presser sa 232 may 3 diri ang asymptomatic, 21 ang mild cases, 124 ang moderate, 57 ang severe kag 27 ang critical. Ginapakita man sa datos nga 27.70% ang utilization rate sa mga isolation o quarantine facilities sa syudad. Ang Bacolod may 23 ka mga pasilidad para sa isolation facilities kag may 2,029 ka mga beds. Sa contact tracing, 100% nga trace ang tanan nga close contact sa Bacolod. Halin September 20 tungtong Oktubre 3, ang barangay Takuling amo amay pinakamadamong COVID cases ngayara sa 141. Sa COVID variant tungtong Oktubre 3, ang Bacolod may 8 ka alpha variants, 12 ang beta variants, 34 ang theta, kag 23 ang delta variants. Sunod sa DOH-6, ang Bacolod ay nagapabilin sa alert level 4 kag high risk sa COVID situation. Posible kahisa sang iyaanay katrabaho ang rason sa pagpatay sa 35 anyos nga si Randy Parcon sa iya ginatrabahoan niya cafe sa Purok 12A, Barangay Alangilan, syudad sang Bacolod. Sa exclusive interview sa Action Radio Bacolod sa utod ni Randy nga si Reyna Parcon, nakaistorya sa iya si Randy nga siya ang ginapasibangdan sang iyaanay upod sa trabaho nga mo ang nagasulsol sa ila amo agod mapakakas ang mga ini sa trabaho. Wala naman na mensyonan ni Reyna ang ngalan sa nasambit ng mga anay katrabaho sang iya utod. Suno kay Reyna, sakay sa motorsiklo, papauli kuntani si Randy sa ila pulian sa Barangay Kabatangan, syudad sang Talisay sang inisya. Ang una ginlothang apang wala maigo rason nga nagbalik sa cafe nga iya ginatrabahoan agon magpangayo sang bulig. Apang likom sa ibalo sini nagabantay man ang mawala pa makilalaan nga mga persona kag inisya ang ginbuno. Base sa records ng kapulisan, 30 kapag buno ang naagom sang biktima nga mong gintunaan sang iya kamatayon. May ginalantaw na ang Police Station 5 nga person of interest nga posible may hibalo sa pagpatay kay Randy Parcon, 35 anyos, sang Barangay Kabatangan, syudad sang Talisay. Nagapati si Police Captain John Christopher Masangkay, ang hepe sa Police Station 5, nga posible hindi isang naghimo sang krimen sa pagpatay kay Parcon. Sa pagpangusisa ni Masangkay, may 30 kapilas agi sang buno ang lawas ni Parcon, kag wala ini sang pilas agi sang luthang. Si Parcon ang madumduman ginbuno sa nalian gabi sa compound sa Jeep Cafe sa Purok 12A, Barangay Alangilan, sa di nagatrabaho siya bilang cashier. Sa iban nga balita lokal, nagasaludo si Councilor Renesito Novero, ang chair sa Committee on Education sa tanan nga mga manunudlo kadungan sang pagdumdum sang World Teachers Day. Suno kay Novero, ginakabig ang mga manunudlo nga mother of all professions, influential kag powerful bangod sa ila trabaho sa pagtudlo sang pamatasan kag pagpaambit sang kaalam sa mga kabataan. Dugang pa ni Novero, yara sa kamot sang mga manunudlo ang palaabuton sa mga kabataan. Sa kada Oktubre 5, ginadumdum ang World Teachers Day base man sa deklarasyon sa United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o kon UNESCO. Patay ang isa ka menor de edad matapos maghikog sang Domingo sang gabi sa Barangay 1, syudad sa Bacolod. Sunod kay Police Station 2 Commander Police Captain Paul Vincent Pindon, nasapwa na lamang sa mga himata ang 15 anyos nga babae sa sulod sang kwarto sa ikatatlo nga panalagan sa ilabalay nga nagbitay na gamit ang habol. May nakita man ang kapulisan nga pilas sa kamot sang napatay, abang sunod sa kapulisan wala sang patimaan o kung nakita nga ebidensya ginpatay o kung ginpuwersa ang biktima, rason kung nga sa inisyal nga investigasyon nagwa nga wala sang foul play sa mga insidente. Isa sa mga problema sang kapulisan bangod na wala nagpirma ang himata sang biktima nga ipaidanom sa autopsy ang bangkay sang menor de edad. Ginahulat sa karon sa Police Station 2 ang resulta sang post-mortem examination. Patay man ang isa ka panadero matapos maghikog sa sulod sang ginatiniran nga balay sa Barangay Alihis, syudad sang Bacolod, pasado las 8 sang gabi, Domingo.
Ang biktima nagaedad sang 23 anyos kag tumandok sa banwa sang Moises Padilla. Sunod kay Police Station 7 Commander, Police Captain Elmer Bonilla antes nasapuan ng biktima una nga nakita ini nga nagainom sa makahulubog nga ilimnon. Nasapon na lamang nga nagabitay sa sulod sang iya kwarto. Gindala pa sa hospital apang ini ang gideklara nga patay sang doktor. Personal nga problema kag sa pamilya ang ginalantaw nga rason sa paghikog sang biktima. Testigo sa formally nga iskandalo na presyo lang kuno sa iya una nga pahayag nga expired ang mga face shields nga gin-deliver sang formally. Samtang 14 kariyon sa Pilipinas may pagnubok sa kanamuon sa ginapatikan nga RT-PCR test. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon Balitang Bayan numero 1. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod na mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkolon yun kag negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ano nga kahintangan Responsable at pagbalita Pagdayon na ipalak na Magasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Check tanay nga ito sa patrol o pati aksyon idan. Aksyon idan, please come in. Action na boy, isa naman sa vehicular accident, sinigid lang nga aga. Kag direct action boy sa Dalom sa station. Sa direct lang yun sa Burgos, sa Tubang, gini action boy, sang Kuandya. Sang coffin break, di ba la?
Okay. Bali, ang involved dire isa ka SUV kag isa ka tricycle. May duha ka pasyente ang tricycle, ang isa ka tigulang action boy as we described nagdasok nita sa panguna nga guma sang SUV Anong sa driver side. Anong SUV Kag ang na? Chevrolet Uh-huh. nga Duramax. Oo. Ah. Tapos ang driver na pitalan niya ni action boy ang tigulang nga babae. Hindi ka makita ang tsura kag kasunlog action boy. Ang driver, Napit-lap. ang driver ang nagapital sa tigulang nga babae? Oo, ara pag ito sa babaw sa tigulang nga babae action boy. Driver sa tricycle. Driver sa tricycle kag ang babae nga tigulang ara nagsuksok sa panguna nga guma sang tining SUV. As of now, action boy, sorry sa mga nagkakaon nagahingalo ni ang driver bala. Kagkasunlog action boy, pangod, ari lang lapit-lapit ang hospital, inistorya tang mga kuandre, mga personnel, hindi nila ako ni kuno makuha action boy, kaya may taga si DRRMO, kuno maging contact, na mo pantiring makadto. Kag ang taga police station, action boy, kita mismo, nakita ka, di ba lang, ara na pala sa kumbaga bingit ng kamatayan, kumbaga pabala sa term, hindi makuha gila yon sa mga personnel sa hospital. We don't know sa ilaman nga SOP sa ila rules, pero hindi nila kuno action boy makuha. Kaya mo na disubong ang mga iban nga mga nurses nagatandaw lang dire, wala gid gani may nagpalapit para i-check ang mga victim. Kaya ang lalaki action boy nga driver sa tricycle ginagihon niya, ginaalsa niya ang iyang tiil indication niya pala ngayon ang bulig. No. Ano sitwasyon na? Anong sitwasyon pag aksidente aw? Ang sitwasyon na sunboy baling nga SUV tanan sila facing bye-bye. Facing bye-bye ni sila sunboy. Alin sila sa dayon tanan? Alin sila sunboy sa bukid nga area. Okay. Tapos Panahog di sa SM. Okay. Oo. Nakalampuwa sa selection boy sa crossing, dirigin sa may Alisbo, dapit. Burgos Lacson. Oo, correct action boy. Kakapuwas na, diri na gidayon sa aton. Ang tricycle, may mga karga ni selection boy, ng mga saging. Diba, sa initial ng mga nakakita dire, sa mga nagapulo pangapi, nasudsod, gini action boy, sang SUV, ining tricycle. Bali ang sitwasyon niya, ang tricycle na una. Gasunod ang SUV? Una? Subong action boy, nagtupungay na sila. Wala pa sang may nakakita, gid, kung sino ang una, nakadalos-dos pala. Halin sa corner Lacson, Burgos, nagkalabili ng mga saging, kag may mga skid marks, action boy. Ang agi sang guma sang SUV, do halin sa Lacson, nag-turn left. Nag-turn right, I mean. Base lang sa skid marks na nakita sa disang guma, action boy, Kaghalin, diri sa may corner, Lacson, Burgos, nagkalabili ng mga saging, may mga buka na nga parts sang tricycle, ang ari, diri action boy. We don't know kung din ang driver, kay grabe katinted ang salakyan, most probably, ara pa siguro sa sulod, kay hindi naman mabuksan ang driver side, pangod ari, di ayon ang tricycle, action boy mo. Action boy. Ang driver sa SUV, why na da? Wala sa kabalo, action boy, kaya wala sa may nakakita sa iya. Basi wala pa nakapanaog, kay hindi sa kapanaog, action boy, kaya ang pertahan sa SUV, nagabunggo di sa tricycle. Piya ka pertahan kung ano gusto yung naog? Action boy? Sa piya ka pertahan Wala, basi na ano man siya, basta wala di may nakakita, action boy, sang kwan. Sang driver, sang SUV, kay ang mga nagapulo pangapi, di ba las? Sa dalo, medyo layo-layo. Man mo ko nakibot na lang sila nga nagkuhan. Yan lagapok, gulpi, action boy. Asta, di subong. Basta subong ang CDR, no? Ay, padahal, kalapit lang ginada sang Vicentero, asang kuhan, ilang... Wala pa action boy. Pero may nag-contact na sila? Wala pag Jackson boy, bali ang left niya tiil mula si Ara. Kita na lang tayo, kontakan na lang tong si DRE mo na may aksidente di sa kano, kaya ginaulat sila kaya hindi matandog ang mga kwan. Gani, action boy, actually may mga may mga nakasibilya na di nga. Kaya na lang tuliyog ang kwan, ang si DRE mo. Gani, man action boy, kikaluloy na di kinalsa na di sang driver ang iya sinitil nga pangayo sang buli, kinapitalan niya ng pigulang
nga kuan niyo mo nga pasahero yan siguro wala pa kabalo kung ano. Sir, ay ma'am mayroon nag-aari ka di sa natabuan ma'am ang ano ma'am. Ma'am. Anong nakakita mo ma'am? Sa hindi lang sa action boy kung magambala. Pero amo na di pero sila kaginahalin ma'am. Ang day bakya din ako ya o ang motor gaya ko paliko. Ang motor din halin ma'am. Yung maliko. Yung gulo. Halin sa corner, giging gulo, giging pa kanto dire. Okay. Kapag sa driver na ako, ang driver, sa salakyan, ma'am. Sa motor. Ang salakyan, nakapanaog na, ma'am. Salamat. So ang ang SUV amo na siya ang nagdusdos gid sang tricycle. Yes, amo gid action boy. Halin sa corner. Bali halin siya sa diin ng alintong SUV siling sang interview mo di sa Halin ma'am, action boy, halin siya sa may south. south. Nagliko siya gali pan left. Tigo Di wala man gumawa man na na left turn. Gani, Unless nga mga left turn mga ambulansya lang. boy. Ang pwede rin naka-left turn, mga ambulansya lang tungkol sa emergency. Yung left turn mo. Kung naliga sa south. Oo, amo to ang ambal sang babae. Tapos ang kuwan niya, tapos ang tricycle, halin niya sa area, sang Burgos Market, na muna. Correct. Action boy. Papanaog diriya. So pagliko, may kuwan gini, may problema ni ang driver sang kuwan, sang D-Max na, kay tiway na da left turn. Tiguro go to Trailblazer, oo. Trailblazer Oo. di why na da left turn na siya nalambot yang tricycle na kag gindusdos iya. Ay sus. Nakontak na guro, action boy, no? DRMO, hasta subong wala gid yapon. Ha? Wala gid yapon, may nag-abot, action boy. Ara pa ko ginatawgan ta man digani og gina-follow up ta di oh. Migo tada Jo Mari Vargas nga pamati na sabi megslig tada bisang mga men mo dabe kay hindi pa di ang problema sini kay ang mga pasyente ang mga biktima dira hindi makuha kay tungod nga ginahulat ya ang kwan ginahulat ang DRMO di ba? Oo, amo to yan pamangkot ko sa guard, action boy mo kay pagkita ko. Siyempre, pululigyan action boy, emergency bala, mga hindi pa makuha sa hospital, nga sunlog na ari lang ang hospital. Tiyamban niya, DRMO, kag pulis nang yung tawgan nila. Tag ginahulat pa ko nung DRMO. Inano nga. Wala sila nga sabat? Wala. Gina-follow up na mo do ay kasabat ang DRMO ng opisina. Ang mga taga-bitaw, ari na di sa gina pa Retire ba si Kwan? action. Si Jomari bin amigo ta Jomari Vargas da. Ikuan ko di abi si amigo ta Jomari. Okay. Ano nga way pa nagyapon na da ka. Aray. Ti anong sitwasyon da sumungo way lang sila natanto. May sana action boy ka personnel siguro volunteer kaya sa motor lang siya. Oh. I-check niya na di ang mga victims action boy. Oh. Taga ano na siya? Volunteer lang man siya siguro. Usually na bala. Volunteer sa ano? Volunteer sa ano? Wala pa. Pero idala sa mga medical kit. Okay. Taga motor lang bala. Hindi si DRMO ambulance so kung ano nga sitwasyon action boy kay nag-radyohan na ilang di sila man sang bitaw mo. Si siya di dahil ng una nga naka-responde action boy. Kaya rin na siya gina-check niya nagdiretso sa check. Nagdiretso sa check sa aton sini nga mga victims action boy. Ambot sa dugay-dugay. Pilang pasahero? Actually, pilang pasahero sang kwan, sang tricycle? Tuwa action boy, bali. Ang driver? Dua ka lalaki? Ang driver. Ang driver, ang tigulang nga babae, action boy. Wala sa makita ang tsura sang passenger, pero bala sa babae. Kaya ang kwan bala, ang iya gunting, kagang iya, sininga hair color. Bali, may mga nagkapamati na nga biktima, ang tricycle ni may plate number nga 060407. Kawasaki City 125, ang ila nga tricycle, color of Dahil lang ha, kaya na Section Eden, no?
Hindi gid makontak ang may to ko nung isa ka volunteer na ano man ng sinas ng CDR mo way sabat. 24 hours na nga kuan ginaman na da. Way sabat ginatawgan. Actually then go ahead. Yes, Action Boy. Sa mga pamilya, gali, no, may-ari, disang do license ni, dali lang yada kay wala sa pangalan, di mo. Amo lang ni ang nakabutang ni Action Boy, 060407. Kay kuan na temporary plate na. Oo, orange nga motor. Ano na sila man ka karga saging ka butsilin to ga deliver saging? Halin sila guro, Action Boy, sa kwan, sa Burgos. Panindahan? Oo, kay dadamo sila saging nga lakatan nga dala. Oo. Ilang taon pa bala ba? Pero may pangalan sa ano, pero. Ari ba na, para maano tanay sila pamilya? Wala. Kelly Dalumpines, Purok San Antonio, Handumanan. Ang asa di mo na makita? Ang pangalan sa Action Boy, sa CR. Pangalan sa Certificate of Registration, Kelly Dalumpines, Purok San Antonio, Handumanan. Okay. Amo na di Action Boy ang sa tricycle. Nagpalalayo, nakita gamay. Oo. Kay nag-inabot naman ng iban ng mga Action Boy, mga medical personnel. Anong nag-abot na dira? Ari na may nagupaliko Action Boy nga system sigla mo na Action Boy ari na. Ara na? Kaya si Diago mo? Ate ara na gali. Okay na. Diba gola nagaboti ulat-ulaton tanis pagdugay-dugay ni kung ano pang himuon ni nila dayon sigla lapit lang man tanay sa hospital but we don't know and we can't question man no kanila nga procedure. Pero so as of now nagagiyo-giyo pa ang sang tricycle, ang pilas niya ni ang driver? Sang driver sa tricycle, ang iyang left nga mata. Ang left nga mata, sorry, sa mga nagapamati, may sige ba lang nga dugo nga nagagwa Action Boy. Oo, sa iya. Dason natin pala niya ang tigulang nga babaye. Napingala niyang tigulang nga babaye. How do you know nga tigulang nga babaye? Ang iya Action Boy nga kwan nga buhok. So, boy cut, bala nga pambabae, maka-color pula ang lugom sa iya buhok. Oo. Naka-color yellow ang tigulang nga babae. Hindi, paano nabalaan ang tigulang? Action Boy? Paano nabalaan ang tigulang nga babaye? May wrinkle sa iya agtang, medyo korinot ang iya panit, nga ang iya siko, medyo nagagwa Action Boy mo. Naka-sablay sa kwan. Action Boy, may CDRMO, nagatrapo na di sa driver sang tricycle pero I don't know nga ginawakli ya. Nawakli sang driver? CDRMO, ginawakli sang driver ang CDRMO personnel na nagatrapo subong sang iya kag naga-push bala sang sang pila para hindi magsigigwa ang dugo Action Boy. Balo ka. Base mga reaksyon na sang lawas wala nga tiga batsyag sakit bla. Correct Action Boy. So, medyo natinloan na iya tsura sang dugo, may ara pag Action Boy sang pila sa iya sini nga bibig. Ari naman natin sini nga kapulisan from Police Station 1, sorry. Police Station 1 Action Boy nga nagapatigayon man sang investigasyon. So, sa atin sini nga mga motorista nga nagalabay, diri bala sa may Burgos, dirigit sa may provincial, medyo din nila ang dalan, stop danan nila paagi, diri Action Boy, no? Kay para hindi din masabad, hindi na, di subong ginakuha na di ang driver, kay para makita man ang sitwasyon sang babae. Nang Action Eden, ang ambulansya nang nangabot na, iyan asang Barangay Vista Alegre, no? Ang Action Boy? Iya sa Barangay Vista Alegre, ang ambulansya nga nangabot? Correct, iya ka Barangay Vista Alegre. So, hindi pa na CDRMO? Action Boy? Hindi pa na siya CDRMO? Hindi. Basta may Vista Alegre. Ilang CDRMO, Action Boy, subong Vista Alegre, ito na una nag-abot. Ang iya ka CDRMO, pag nag-abot siya, hindi pa sa Ilaway. Okay. So, ara lang CDRMO? Oo, pag-abot sa police
action boy, bag-o lang idali nakapanaog ang driver. Ara na? Bataon pa. Nakapanaog. Oo, bago lang nakapanaog, bataon. Bataon pa? Oo. Ano sitwasyon sa driver na yan? Mga early 30s. Ano? Early 30s ang driver. Ano sitwasyon niya sila? Wala lang action boy, wala lang man siya na kaya ang front lang man, ang hood lang man sa iya sa lakyan ng nakwan. Oo. Ang nagupi. Oo. Ari naman action boy, from CDRMO, ari dili pa sila na sinuksok kanila, sila nga mga PPE. Then papanaog ang stretcher halin sa Vista Alegre nga ambulansya. Matama to na ni karga action boy ang lalaki. Para makita action boy ang sitwasyon man sang babae action boy. Ari na ginakuanan na nila. Kaya anong tsura sa driver daw? Anong pananaw yung sang pasahero? Anong yung reaksyon? Ang action boy, ang lalaki, nila. Ang lalaki, action boy, ginasigi ka, para ang consciousness niya hindi madula. Ginasigi sa katap, ginasigi sa kastorya sa mga personnel. Okay. Para hindi lang ma-lost consciousness. Ang driver. Ang driver na yan. Nga sa tricycle. Oo, ang driver sa tricycle. Pero subong, kumakwat isa, makita ka na yung ang sitwasyon sa action boy, sa babae. May ginpaandar, di sila nga dog machine. Sa ang CDRMO, we don't know kung paano ma-work. Action boy na tanawon ta lang kaya. Sorry sa aton sila maka-action, di timing, gubang aton sila Facebook Live. Hindi tayo mapakita dari sitwasyon, pero may mga dalag ko, di silang mga machine action boy nga para hapos magbutong. Dala kaya ang tricycle, nagsuktok gamay sa sa panguna nga guma, sa sining Duramax, nga Chevrolet. Pero kung tanawon mo kita action boy, kung kwao na di ka ng tricycle, taga mga biktima, doon na bunggo lang sa poste ang SUV. Ay ang tsura ng SUV, subong, buka lang, ang iya siningan left niya suga sa may driver side. Nag-alsa lang gamay ang iya sininga hood. Oo, may gingamit sila action boy nga daw dako wala nga pliers. Sorry hindi ko kabalot sa mga term gid nila. I-describe lang mo din sa surya. Mo na din gingamit action boy para ma-separate ba lang tricycle sa sa SUV. Oo, kaya ang babae, ginisubong sa sa panguna na gumaman sang tricycle. Wala pa kaya po na action boy, kaya mo ni ginuna din nila. Kakasona na Oo, kaya para hindi makuan. Pangutod. Ginutod ang ibang nga parts ng tricycle para matamat nila kay yawan sila action boy hakwat mo kasi siyempre ang height ba na sa tricycle tungko lang man niya mo. Because may mga personnel nga maghakwat malang-alang magkalabunggo pangaton sini na mga biktima. As of now napitalan gigyapon ang isa sa victim na babae. So gagiho pa ang babae, gagiho man. Why? Sa atong pagtanaw in interview wala kita action boy nagagiho ang babae. Kag video daw palang lapsi ng panit. In plain view, tara i-action boy sa ato na yung pagtanaw, hindi mong kita medical officer, hindi kita kahambal. Papalaan, di karon pag transfer na nila sa aton man nga hospital. So sa liwat sa ato sinimag-action, certificate of registration sa senior tricycle. Feli Galumpines. Feli, no? Feli Galumpines. May kapag action boy ka ambulance ang iya man kasi DRMO kay Samaritan 3 na ang pangalan DRMO Bacolod gid. Nga rin naman di damo-damo na di sila na gulig man na action boy para makuha niya ang atas ni Mano. Ginpang kuha na di ang mga mga foam sang sa landigan sang pulungkuan sang tricycle sa passenger side. Nagpagwa naman di sila sang tangke sang oxygen. Ginhingagaw sa aton sila nga mga victims para makuha sila sunggoy. Ang mga first hand gidi, wala gani yan naka-PPA pero aragin nagabulig kaya awan sila sa lalaki. Action boy mo kay dakuon man nga dako pa lang build sa lawas pero hindi man sila nga natambok. Ang driver sa tricycle. Ang driver na sa tricycle. Makita na ton gin pang remove damo-damo pagalit sang mga kagamitan nga na
nagsuok man sa ila. May mga bag, may mga pila ka saging. Ginakuan diliwat action boy ang pangun, pati ang kuan. Kumbaga nagaserve bumper balas ang tricycle sa may kuan passenger side amo ning ginautod. Kasi na amo ning ginautod nila kay para hapos mabul. So ginbulag nila action boy ang tricycle sa lawas isang sa ano bala sidecar. I mean, sa sidecar. Oo. Para hapos nila makuha. So, yun, nagbutang sila dayon. So, medyo may ga-inflate na butang sa kilid ng driver para pagpa-inflate nila maalsa gamay ang lawas ng driver para hapos sila magano. Kay gakulo sa action boy mo, kay nadagdag sa bala sa driver side. Doga letter C sa nga nagakuan papapaw. Naging butang na oxygen ang lalaki pero ang babae nga tigula action boy. Paano tipala niyan tigulang man? Paano tigulang? Daw back ride sa tricycle? Bali, action boy, sa makita mo sa pagtanaw natin, ang tigulang ara lang man yung nagapungko sa ano mo, sa passenger side, galing kay pag bumdo na, ang driver, nadagdag sa pulungkuan. Okay. Nadagdag sa pulungkuan, napintalan niya ang babae nga tigulang. So dito gali sa sa passenger side sa tricycle ang driver nagtupa. Oo, dira sa nagtupa action boy, hindi sa dalan kay kung sa left siya sa dalan, sa galing kay sa right side sa nagtupa. Napintalan niya tigulang nagsudpod man sa guma. Nagbuka ka lang kulungkuan, action boy, naukot. Amo na nga nagkuhan pag sila padalom. Okay. Amo nang nabudlayan ang aton sini mga personnel sa pagkuha kay nagbook na yung pala ang right side ng tricycle kinautod. Ang kulungkuan. Dali lang ha. Utod pa kadali si Action Eden. Pertigid guro ni nga pagdos-dos guro kay nga dasig gid guro ang dalagan sinisang sang SUV ni kay nga ang nagkala kuan gid to dos gid ang tricycle to no. Anyway, Action Radio Philippine Standard Time last 6:39. Action Eden go. Inula na di action boy calling mantani no sa aton siniwa ka pulisan kay damo na di tawo nagtinumpok. Why pa da pulis? May isa lang di ka pulis gina investigador pero wala di sang iban yung mga kapulisan yung magpa-maintain tani bala sa social distancing. Ay doon nalipat sila nga may COVID-19 hospital para di daan ang tubang. Teng mga pandang mga taga-bitaw daw. Mga bitaw ato sa corner sang kwan sa mga dalan kay nagakontrol sang sa traffic. Sang traffic naman. Ang kulang lang yung subong action boy kani aton siniya kapulisan para magpatuman tani sa social distancing kag kwan man action boy kitanan nagataya sang ila cellphone. Dari action boy nalsa na ang kwan ang lalaki. Nalsa na lalaki action boy, gindala na siya sa Pacorazon Locsin. Ay, ginsakay sa ambulansya. Diin nidalon man. Ang pasyente? Oo, ginsakay sa Vista Alegre nga ambulansya action boy. We don't know kung ipundo lang ni nila sa kay gaulan mo. Ipundo lang ni nila dahil sa Corazon Locsin. Kaya ginasira pa lang ang ambulansya. So nakuha ng pasahero? Nakuha ng ining mga biktima? Wala pa action boy. Wala pa nakuha ang pasahero. Ginasitanaw, isubong ang iyang kwan. Na hindi tabi ka palapit pero ginari na may structure na para makuha ang tigulang. Ginatanaw, pakurukol tanaw, tapos boy, wala iya siling nga do may paghiho, wala siling sa driver. Subong nga rin ginalsa na, tanawon ka. Kay nabudlayan sila boy, kay medyo ara, dito sa side sang guma, wala? Sa panguna nga guma, sa tatlo, di subong sa mga lalaki ang nagatuwang, kanigapangita sang paagi,
paano ni Maalsa. Okay. So, Tigulang, gid nga babae, action boy. Tigulang nga babae. so nakuha na yung driver. Nakuha na yung driver, yung karga sa Vista Alegre nga ambulansya, Ambulansya. wala pakalakat. Mhm. Ang babae nga tigulang, are, nakapedal, pag naka-yellow nga kwan, naka-yellow nga t-shirt, Way pa siya makuha, way pa siya makuha. ari na action boy, nakuha na, Aha. ginatanaw, ga balana, di sila kundiin nga, ang tigulang nga babae, action boy, gindalagan, pa Corazon Locsin. Way naging karga sa ambulansya. Wala naging karga sa ambulansya, ang lalaki, naging karga sa ambulansya, action boy. Okay. Oo, ginhingagaw, dala kay, medyo may, gamay pa hambal sa isa ka CDR mo, personal, may gamay pa nga pitik, siya pulso, bala. Sino ang ano? Ang babae, nga pasahero. Ang lalaki Ang lalaki, ari lang gyapon, yung karga sa ambulansya, sa Vista Alegre. Tingaway na naging dalaya sa ospital dayon. Ari, di action boy, ginadapata nila, sang pagbulong man, we don't know first kung aid. anong proseso nila, pero ginabutong nila liwat ang stretcher, Oo. na may ruida na pala. Mm. Pero tumigay na ginano pa nila, ginhigtan pa nilang tiil niyo. Anawa naton. Ari naman ang kuan, ang backup. Backup one. Mga nakara na backup na para ka ba... Wala sila nagabot. Ari kin pagkuha na action boy, liwat ang kuan. Perte karamol sang ulan. Kin pagkuha na action boy, ang lalaki. Gindala na, gindalagan man action boy. Sa Corazon Locsin. Ang ambulansya hindi magdalagan to kagaya para lapit na lang. Ambot si action boy, gin panaog na nasa stretcher, medyo nabasa man sang ulan. Ang mga pasyente kay nagabuo ang ulan action boy, diri na ba? Diri subong. Pag ulang gid. So, Kaya tama. ang duwa subong ka victim, ang lalaki nga driver sa tricycle, kag ang babae nga tigula nga pasahero, hindala na tanan sa hospital. Ito na Sa tanan. subong, ari pa man di ang driver galing kay di. Kaya at taga mala tagon mo mag-driver ka kay may driver ang SUV, may driver ang tricycle mo. Ikuan mo Driver gid. sang SUV. Na, ano mo gid siya kay Oo, karon ari base. pa ding- Oo, Ari pa ding driver sang SUV galing kay ginpalapitan ta. Hindi lang sa danay action boy hindi lang sa danay maghambal. Kay ti istoryahon pa man siya sa aton sininga kapulisan para sa patigayonon man nga investigasyon. So hulaton ta kung ano to kabay pa maayo lang action boy no resulta sa medical bulletin sa aton sininga mga victims ang aton sininga CDRMO personnel ginatinguan naman nga makuha. Hindi na aton mga victims actually din ha. Action boy. Hindi na aton yung mga victims. Mga victims sa sining aksidente. Oo. Kaya to naman to sa hospital, di mabalaan ta nakaroon sa update man sa aton sininga kapulisan. Pag sa patigayonon man yung investigasyon, ti dugay-dugay after di sang kapulisan pag-investigate, kuwao naman na di kay ti ari gidelat sa daan, tunga sa dalan. Nagadugang pa sa sa pabugat sa dalagan sa trapiko. Ocean boy, especially nga sininga mga inoras daan. Na, office hours na pala. Kadamo na sa mga motorista nga nagakuan dire. So, sa dugang karon nga update action boy, sa bahay naman sa aton, sinira kapulisan, kag ibaloon naton karon medical status sa mga biktima sa sining aksidente. Mabalik lang sa report karon hira sa inyo. Live diri sa Gapon sa may Burgos Street para sa isa ka vehicular accident. Flash report action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, aksyon na radyo. Sige, salamat kid Action Ida, no? So mga action standby na sa follow up talan ni ko nanong medical bulletin sinisang biktima, mga biktima kag ining SUV ni ho ano sitwasyon sini iya kay nang halin ka to sa south naga left turn kada imo ya. Dos mong tricycle unless nga may compelling reason nga nag left turn ka dara hindi na pwedeng left turn mo sa Maya Burgos Lacson lang kuan nga nga intersection da hindi na pwedeng left turn kung halin ka sa south mo no sige
tanaw-tana ang investigasyon sa aton kapulisan kag sa mga follow-up sa aton sining patrol. Magabalik kita pagkatapos ng duga naton nga pahibalo. Extension. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan.